ang kamatayon ni Kristo sa cross, sa Kalbaryo. Isa kahimpit nga butang nga iya ginhimo. Apang hindi lamang diri nagdulog o kung naguntat ang iyang himpit nga pagpanubos. Siya karon dito sa langit sa tubangan siyang iyang amay. Agod ikaw kagako mga utod, may ara himpit nga kaluwasan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagbusisi, o kung pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host sa sinayng aton programa, ang pag-review sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika, ang pagtuon subong. May duwa ako diri mga kauturan ka mga guest. For the first time, ang isa sa ila, bag-o lang gid ninyo makita. Apang mga kauturan, ako nagasalig nga may ara gid siya nga ika-contribute sa aton nga pagtuon sa sini nga simana. Ang ako ni pakilala sa inyo, bago lang gid nag-graduate sa aton sa School of Theology sa iyang kurso Bachelor of Theology, mga 3 o kon 2 ka semana nga nagligad mga kauturan. Siya si Hermelo Condis Jr. sa masunsun ginatawag sang iyang classmate JR. Sir JR, mayong adlaw sa imo. Salamat gid Pastor kag sa aton nga Ginoo sa sini nga tinion tungod imo ako gin-imbita sa pagpakigbahin sa aton nga leksyon labaw sa tanan diri sa sini nga ministry. Yes. Salamat gid Sir JR. Ang ikaduha na akong nga pakilala inyo na permi makita mga kauturan kag we have been benefited sa iya nga mga insights kag sa iya nga mga contribution mga kauturan sa pagbadbad sa aton nga leksyon. Si Pastor Rafael Carado, siya ang aton nga Old Testament professor sa School of Theology diri sa CPAC kag mga related subjects. Pastor, mayong adlaw sa imo liwat. Mayong hapon man adlaw man pastor kag maayo gid nga adlaw sa tanan naton nga mga utod nga nagapamati akon kamo ginatangyaw tamyaw ang tanan naton nga mga utod nga mga Ilonggo speaker sa tibuok kalibutan. Yes. Thank you gid Pastor Carado, matuod na ang aton hindi lang diri sa Pilipinas ang nagapangalipay sa aton nga pag-review sa aton leksyon sa Hiligaynon, kundi aton man mga kauturan sa iban nga pungsod. Gani akon ginatamyaw dira si Mr. and Mrs. Arnel Almonte dira sa United Kingdom. Isa siya sang aton mga supporters sining aton nga programa. Akon man ginatamyaw si Sir and Mrs. Alben Estrada dira sa Tacloban, Leyte. Akon man ginapasalamatan si Mr. Mark and Mrs. Meryl Mendoza, mga kauturan sang ila nga pagsuportar sa sining aton programa. Kag ang aton nga mga regular nga mga sponsors sa aton media ministry. Mga kauturan, amon kamo gina-remind nga base iban sa inyo wala pa nakasubscribe kag labi na gid ang nagapamati sa aton nga programa sa radyo. Ara kita sa Radyo Bandera kada alas 9 tudto alas 9:40 Biyernes ang gabi mga kauturan. Akon ginapasalamatan ang aton mga officers dira sa Radyo Bandera, si Doc Ramiloy, si Sir Eljan Castaño and Sergeant Paul Generoso. Mga kauturan, mabatian man kita sa radyo natin, Colasi Antique, kada Wibis ang aga, mga kauturan. Mabatian man kita sa radyo natin sa Inubaan, Negros Occidental, kag sa Hope Radio, Southern Mindanao, dira sa General Santos City. Mga kauturan,
ini ang aton programa. Makita ini kada Domingo sang aga maabrihan ninyo sa inyong nga mga YouTube kag sa inyong nga Facebook. Gani ang wala pa ka-subscribe, subscribe na kamo mga kauturan. Inyo lang abrihan ang inyong nga YouTube. Inyo da pangitaon ng search kag i-type ang CPAC Sabbath School lesson. Dira mga kauturan, inyo na maabrihan nga kada Domingo sa kagahon ara na ang leksyon sa sina nga simana tubtub na gid sa adlaw nga inog paway. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi pa akon pangabayon si Pastor Raf sa pagduko sa aton ulo sa pagpangamuyo. Pangamuyo kita. Amay nga langit nun, yari ikaw sa katasan sa mga langit, amon gina pasalamatan amay ang imo nga kaayo sa matag isa sa amon. Salamat gid nga may ara naman kami panahon sa pagtuon sang imo mga leksyon. Kabay pa amay, imo kami tagaan sang balaanon nga kaalam samtang kami magatuon sini. Makahangop kami nga ini magahatag sa amon sang kabaskog sa amon pag-alagad sa imo. Amon ini ginatugyan sa imo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Pastor Raf, sa kanami nga pangamuyo. Akon pangabayon si Sir GR sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Suro sa aton nga leksyon, sa aton memory text sa bilog nga simana, makita siya sa Hebreo, Kapitulo 9, versikulo 15. Diri sa Ilonggo nga pagkahambal, siling diri, busa siya amo ang manog patunga sang bag-ong katipan, agod nga ang mga ginatawag makabaton sang saad sang panublion nga dayon, sanglit ang kamatayon na tabo nga nagatubos sa ilagikan sa mga paglapas sa idalom sang nahaunang katipan. Amen. Thank you, good, Sir GR, sa sadsaran nga teksto. Yes, Sir Pastor Raf and Sir GR. Oo. Nga ang ginsugo sang Ginoo si Moses sa paghimo sang sanktuaryo. Isa na sa atong mga plamangkutanon. Kag ano ang sanktuaryo? Kag nga ang ginadlan ang aton leksyon sa sining nga semana, ang sanktuaryo sang bag-ong katipan. New Covenant Sanctuary. Kag ang siguro ang katapusan nga palamangkutanon nga aton sabton mga kauturan, anong ginahimo na Jesus karon? Kay suno pa sa aton introduction kay na mga kauturan, ang kamatayon ni Jesus, I mean ang pagtubos sang katawhan sa aton, sa imo kag sa akon, hindi lamang naguntat, nagdulog dira sa cross sa Kalbaryo. Nabanhaw siya, nagkayab siya sa langit. Ano ang ginahimo iya subong dito sa langit? These are the questions nga aton paghahambalan sa sining nga semana. And I hope mga kauturan, with the presence of Pastor Rafael Carrado and Sir GR, we will be able to answer, not exactly perfectly, but at least makahatag kita mga kauturan sang pagpahayag, pagpatag sa sining aton nga leksyon. Pastor Raf, sa Sunday naton nga leksyon, relationship. Ano ni ang imo na sarap wondering nga ang relationship ni siya? Nagapadayon, Pastor, ang aton series sa Covenant. Yeah. Nung kagari kita sa New Covenant in relation to Sanctuary. Sanctuary. Kag hindi naton maintindihan sang bugos ang New Covenant Sanctuary kung hindi naton tun-an ang anino nga ginatawag Ang ni landong. Pablo, Landong. no, sa Hebrewanon, sa iya gihambal sa libro sa Hebrewanon. Kaga busa aton intindihon mga abyan ang konteksto sang paghatag sang ini nga covenant. Kag ini ang aton leksyon naghambal ara sa konteksto nga ang Dios gusto magapakig-uli sang relasyon sa aton, Pastor. Busa hindi naton ma-disconnect ini kung ano ang naitabo sa una nga panahon sa Garden sang Eden tungod sa nadula nga relasyon sa tao hasta nga nag-abot ang anaw, hasta nga natapos ini ang Dios padayon nga naga-reach out, no, sa mga katawhan. Kag tungod sina gusto niya ipundar liwat, isugpon liwat. Amen. Ining ginatawag nga relasyon, Pastor. Wow.
pakigangot. Mga kautoran kanami isang ginahambal ni Pastor Carrado, landong. Okay. Ang daan nga ang daan nga sanktuaryo dito sa may Israel sa una, landong sang matuod nga sanktuaryo. Diin ina aton inahambalan mga kautoran. Kay kung ang isa ka landong, may ara nakita mong landong, sa aton pa may matuod nga butang nga ginrepresentaran sina nga landong. And then nagwa ang relasyon nga sang una mga kauturan. Okay, ako pa nga maguton si Sir GR. Ginsugo sang Ginoo si Moses. Moses, maghimo ka sang tabernakulo o kon sang sanktuaryo. Agod nga ako makig-upod sa inyo. Nga ang makig-upod, May ara ko dira pastor nga nakita samtang ko nagsiyasat sa aton nga leksyon. May ara ko gamay nga ilustrasyon pastor nga akon gin bahin sa sinigid nga Sunday nga lesson. Ang isa bala pastor kagamay nga tulay, no? Kon ibutang mo abi halimbawa isa ka salsalon abi no nga hagdanan o kon taytay. Dalayon nga ulan nga dayon nga ulan, ini siya magatuktok kag tubtob magautod. So ang isa lang gid sa mga punto agod ang ina siya mawilding siya agod matapik liwat kag masugpon kag mahimo nga taytay liwat. Kag ato nga tuktok pastor para sa pagsiyasat ko, amo to siya ang nagarepresenta sang aton sala nga nagseparar kita sa Ginoo. Pagtapos pag nahatagan ka sa Ginoo ning pinakadako nga pagpakigkatipan sa kay Moses nga obrahan ni Moses ang tinaw sang Dios diri sa kalibutan sining isa ka puloy-an o kon sanktuaryo o kon balong-balong nga amo ini agod magapuyo siya agod ma-establish sa liwat pastor ining ginatawag nga kanami sang aton pagpakig-upod nga hindi na kita matuktukan o kon makahimo sala sang dilayon kon may Kristo kita nga manugpatunga sa aton. Yes, kanami mga kauturan sang ilustrasyon ni Sir GR. Ako ni balik kay sa Pastor Raf. Pastor Raf, nga I will dwell among you. Kung aton nabalaan pastor ang channel sang divine communication no? Halin sa Eden ang Dios nagapakig-istorya sa tao sang face to face. Then later on nadula ina nga pribilehiyo ang tod nga nahimo na lang ina nga daw audio. Wala na visual. Wala na visual no. Tingog na lang ang mabatian hasta pastor nga tungod sa sala no. Ang Diyos hindi na gid makahimo sa pagpalapit sa tao. Hindi tungod kay why siya sang mahimo. Ini tungod kay ang tao nagapalayo sa iya, pinaagi sa ilang sala. Yes. Kaga tungod sina ang Diyos may handom gid nga magpalapit no sa ila liwat. Kag wala sing lain nga or iban nga pamaagi gawas sa paghimo sang ining ginatawag nga kayang-kayang. Tama ba, Pastor? Yeah, sa ilong ko kayang-kayang. Sa ilong, no? Oh. Kayang-kayang gihimo sang gusto sang Dios nga ipahimo sa mga Israelihon. Isak tungod sa purpose nga ang Dios gusto makig puyo sa ila, Pastor. Makig-dwell sa ila. Kay kung aton gid tun-an ang tibuok concept sang kaluwasan, sang context sang sanctuary, why sing lain nga purpose ang Dios mga utod gawas sa pag-establish sang iyang tabernacle. Amo na ang gigamit dira pastor word nga tabernacle, hindi sanctuary. Diri sa Ilonggo diri kagay na sanctuaryo. Pero actually ang word dira is tabernacle, which means to dwell, you know. Kag ina makonect naton dito sa final no sa Revelation chapter 21 verse 3. Dito nagambal nga at the end ang Dios mismo ang siling pa ang Dios magapanaog halin sa langit. English nang nabalaan ko sina mo, behold the tabernacle of God is with men. Is with men. Nga all throughout the history of the Bible mga kauturan, ang Diyos gusto gid makig-upod sa tao. And the final thing nga may tabo, amo na ang ginatawag nga at one meant in a sense nga time will come nga isa na ang Diyos sa tao.
So mo ni pastor ang rason nga ang gusto gid sang Dios Nga makikupod. nga pagkig-upod sa tao. Yeah. Kag magpuyo-upod sa tao. Yeah. Mga kauturan ka namin isang atong leksyon, madalom-dalom ini. Apang siguro wala gid na iwagid kita tayo mag-explikar sini. Pero ang punto mga kauturan, nga dira sa sulod sang sanctuaryo, may ara dira isa ka lugar nga sa diin dira gapuyo ang Ginoo. Dira makita, dira mabatyagan ang presensya sang Ginoo. Amo na ang pinakabalaan nga hulot. Sa diin ara dira ang arka sang katipan sang Ginoo. Kag dira ang sikay na inang halo, inang masidlak dira. That is where God dwells. Na samtang ina nga sanctuaryo ara mga kauturan sa katawan sang Ginoo. God is with them. God dwells with them. Kag mga kauturan sa aton leksyon karon sa pila ka mga sa Merkulis kag Biyernes aton mabalaan ng mga kauturan nga ina nga sanctuaryo ato sa langit where God dwells as well. Dara naga pangalagad ang Ginoo mga kauturan. Sa aton pa ang presensya sa Ginoo gusto yagid nga magapabilin sa iya. Sa Monday naton nga leksyon, Sir Gier, sin, sacrifice, and acceptance. Anong imo na talupang dandering? Kanami diri pastor no, kag Yeah. mga kauturan nga nakita ko diri sa Monday. May tatlo ko diri pastor nga nakita nga may ara sila nga mga rule sa ila tagsa-tagsa ka mga pulong nga ginsulat ko diri. Number 1 pastor, diri nato makita ang obligasyon sang kasuguan sa sala mo. Sunod sa Roma kapitulo 3 bersikulo 20 nagatudlo gid dra gid naton makita nga ang tao ma-identify gid nga siya nakasala sa sining kalibutan kun may sugo. Ikaduha diri nakita ko kun ano kadako kag pinaka importante ang dugo ni Kristo nga ginpatulo dito sa cross. Yep. Kag ang ikatatlo diri pastor, ang isa sa nakita ko diri mga kauturan, kung ano ang obligasyon bilang isa sang balik sa mga kauturan o kung balik sang tao dito sa Dios, amo ni ang ginatawag naton nga pagbaton, agod ang tagsa-tagsa ka mga sala naton diri sa atong tagipusoon, panason sang aton Dios kung may ara ginatawag pagbaton sa iya. Yeah. Kanami mga kauturan. Pastor Raf, nga ang may sanctuaryo, nga ang may halad, ano ang ginarepresentaran sina? Anong botsilingon sina? Nga may dugo, nga mga dugo sang sapat nga ginahimo sang una. Medyo taas-taas gid man Gani, aton leksyon pastor no? Ka-broad actually mga kauturan one sem ini naton ginatudlo sa theology. Theology. Ari isa lang ka semana. By the way, ari makita naton ang dugo no sa Old Testament aton mabasa mga kauturan nga ang mga katawhan sa Israel para sila mapasaylo sa ilang mga sala magdala sila sang halad. No halin sa ilang mga talagsa ka mga kabalayan. Akon gin-imagine pastor stong ara pa sila bala sa wilderness sa paghatag sa Dios sa sini nga sugo. May imagine mo kung didto ang balay mo sa pinakalikod. Magani, no. Tapos magguyod ka sang kanding o kung magguyod ka sang karnero o kung magdala ka dra sang pigeon abi padulong sa sanctuaryo kita ang gidya sang mga tao sa palibot. No? It is telling us para sa akon pastor the doctrine of the sanctuary nagatudlo sa aton nga ang sala seryoso. Seryoso. Kag ang sala hindi kinanglan itago, kinanglan ini i-deal gid ni siya ang problema sang sala. Sang sala. Kag sa kapanahonan sa mga Israelinhon, it happened nga the only thing makalimpyo sa ilang sala o makakuha sa ilang sala amo ang mga dugo sa mga sapat nga gin-require sa sina nga mga kapanahonan. Kay sa sanctuaryo pastor may tatlo ka element of cleansing. Una ang tubig, una ang kalayo, kag ikatatlo amo ni ang dugo. No? So when it comes to purging of sin, ang dugo gid niya mismo sang karnero amo ang makakuha sang sina nga sala. Yeah. Oo.
Kanami mga kautor, may tatlo ka mga elemento nga makakuha sa pasaylo sa aton sala ni Pastor Carrado. Ang tubig, ang kalayo, kag ang dugo. Ang tubig makapasaylo sa aton mga Kag ordinary. makita ni tanan pastor sa sanctuary dira sa courtyard. Yes. Dira ang Ara tubig. dira ang tubig. Oh. Kag mga kauturan, kanami isang punto mo kina pastor nga doon hamot ako. Nga imaginon mo nga bit-bit ka sang manok, sang pigeon. O kung nagaguyod ka sang karnero, makita ka gid sang bilog ng biyudan. Masiling sila, makasasala gali May siya. ginimo naman na siya May ginimo gabi. naman siya kasala. Mga kauturan kanami. Kay karon niya hindi ka makita. Oo. Pero kanami isang punto ni Pastor Carrado mga kauturan nga ang sin kinahanglan ang sala aton seryosohon. Nga hindi lang bisan to hindi kita makita, and that is one thing good sang dugo ni Kristo nga ginuula sa Kalbaryo. But yet we have to be very serious sa aton mga kasalanan. Sir GR, sa atong way na kita panahon, substitution. Ano ang buot silingon nga substitute? Sa akon pastor nga paghangop mga kauturan, magampang ka gani substitute, amo na siya ang iilis mo. Iilis, oo. Oh. So kung sa saplongon pa, may buslan ka sa isa ka butang nga naghimo na sang una. Halimbawa, may ara ka nga poste nga ipatindog. Kung hindi ka na nanamian sa iya, islan siya para nga magnami. Ini siya, kinakumparar ko siya, pastor, dito sa Old Testament time. Yeah. Kasang una, ang manok patunga sa mga Israel, agod nga mahimo sila nga magkakomunikar sa Ginoo, amo si pinakamataas nga pari si Aaron. Now, karon sa sini nga panag-on naton diri sa aton yang henerasyon, nag-ilis ining aton nga Dios o kung ginislan ini sang aton nga manuluwas nga manugpatunga nga mo si Jesucristo, kay siya na ang naghimo sining katapusan nga halad sumala sa mabasa dito sa Hebreo kapitulo 9. Siya ang nag-ilis sining ginhimo sang una sang may duha ni ka klase pastor mo, may tagaan mo ko sang gamay lang nga panon. Yeah. May duha ka klase pastor. Gintawag ko ini nga local kag original nga ministry. Ang local nga ministry gin-consider ko ni dito sa time sang una ni Aaron dito sa tuka sa sanctuaryo. Ang original gin-refer ini diri sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 4 nga si Kristo na mismo ang naghatag sang iya kaugalingon nga pinakamataas nga pari, siya na mismo naghalad sang iya kaugalingon para sa tanan nga mga tawo nga hindi na kinahanglan magdala pa sang una, kaangay sang una magdala sang ilahalad. Siya na mismo ang naghatag sang iya kaugalingon agod mahimo nga ang tawo may ara ginatawag connection kag kaluwasan. Amen. Mga kauturan. Substitution. Daw pa rin bala Pastor Carrado sa basketball. Time out. Time out kay substitution. Mga kauturan, ang matuod gid nga player amo ang si Kristo. Ang iya nga dugo amo gid ang matuod nga makapasaylo sa aton kasalanan. Atong mga dugo sang karnero are just representation of the real blood of Jesus. Hindi ito yung makapasaylo kag makatinlo ang dugo sa mga karnero kag mga manok kag mga kanding kag mga baka. It points to the blood of Jesus. Substitution. Pastor, dugang yang mo pag-aton nga pagtuon. Kung ginaano pastor nga ang kinanglan gid sang substitute. Yeah. In a sense nga pagtun-an nimo ang sanctuaryo, the law inside the most holy place nga amo ang nasupak sang tawo nga nagresulta sang sala Yes. demands your life. Yeah. Di ba ang Biblia nagambal nga ang bayad sang sala kamatayon? Yes. Sa aton pa mapatay ka gid ya dapat. Sa dira mapatay gid kita ya dapat. Ang tawo mapatay gid ya dapat, kamatayon gid ya mo, makasala gani ka kamatayon gid ya. Pero ang shadow o kung ang landong nagahambal sa aton nga may ara nga substitute. And that is the blood of those animals. Nga amo ang dalon sang pari didto sa sulod sa sanctuaryo, iwisik didto kag during the day of atonement didto mismo ni siya iwisik sa babaw sang mercy seat. Yeah. Diin ang ara, diin ang kasuguan ara sa sulod. Sa sulod.
Now nga nga dito sa babaw gid iwisik. Amo na nga ako nga pamangkot sa una nga dito gid sa babaw because to satisfy the demand of the law. Amen. And by sprinkling the blood on top of it sa babaw sang sina nga mercy seat, hindi na maglagas sa imo ang law. Hindi na maghambal ang law, mapatay ka. patay ka. Nga aman, ginbayran na siya. Yes. Sang dugo sang amo nga animals. And the same thing nga ginhimo ni Jesus Christ sa aton mga utod. Supposed to be kita ang mapatay. But it was being paid by the blood of Jesus Christ dito sa krus na Yeah. pastor. Kanami mga kauturan, and that's correct. Ikaw kag ako ang mapatay tani kay nakasala. Kita kay ang bayad sang kasalanan, kamatayon. Yes. Yeah, but thank God nga nagpakalansang dito sa cross sa Kalbaryo nga nagtalos sa aton nga tani kita mong ilansang to sa cross pero siya ang nagpakamatay sa aton mga sala. Pastor, why kita damo panahon pero Yes. I want you to explain a little bit about the new covenant high priest. Ano ni ang ginahimo ni Kristo? So hindi lang natapos dito sa actually ang buluhaton sang substitution ara sa courtyard. Yes. No, ara dito na imo ginsunog, ginpatay dito ang halal, ginsunog, ginkuha ang dugo. Kung wala ining buluhaton sang pari nga gintudlo sa aton nga amo ang magdala mga kauturan sang dugo didto sa sulod sa sanctuaryo in which ang holy place kag ang most holy place nagarepresentar ini sang langit, no? Heavenly sanctuary. Kung wala inang high priest, wala sang ministration of the blood. So ining ang ining buluhaton sang pari, no, importante ini sa landong sa old covenant that represents the work of Jesus Christ. Nga sa dira nga si Kristo pagkatapos niya ginlansang sa krus ginula ang iya sala, iya gindala mismo ang iyang dugo didto sa tubangan sang Amen. Dios nga Amay. Kag siya amo ang naghalad, nagwisik sini, no, didto sa sanctuaryo sa langit. So the thing is sa new covenant pastor, we have already the perfect high priest, no, pinakataas nga pari, hindi parehas sa old covenant nga mapatay pa, may posibilidad pa nga mapatay o maano dira ang pari. But here we have Jesus Christ as our high priest. Amen. Mga kauturan, sa akon ginhambal kay na sa aton nga opening statement nga ang kamatayon ni Jesus sa cross himpit. Pero wala nagdulog, wala naguntat dira. Kay man kung aton gidbasihan ang Old Testament mga kauturan, labi na ang sa sanctuaryo, pagpatay sang halad, wala naguntat. Yes, nagdulog ang ginahimo. Ginsalod pa ang dugo kagindala pa sang saserdote o kung sang pare sa sulod sang balaan nga hulot. Mga kauturan, amo man na ang kamatayon ni Kristo sa cross, hindi dira nagdulog ang iyang pagpanubos sa aton. Dalon pa na niya ang iya dugo sa diin mga kauturan sa sanctuaryo nga didto sa langit. Kag didto siya magaministeryo, didto niya padayunon ang iyang pagkapare. Sir JR. Kanami sang explanation no nga ginhatag ni Pastor Carado Yes. sa imo no sa sinigid nga tion. May ara lang ko gamay lang gid kay wala na kita sang tion. Yes, yes. Ang pinakanami lang gid nga mabilin kun kag nakuha sa aton lesson mga kauturan, may ara kita nga may manugpatunga kita sa Dios, may manugpakiluoy kita sa Dios Yes. nga walay liwan amo si Ginoong Hesukristo. Nagsulod na si Kristo agud maghatag sa iya final nga paghukom sa sining kalibutan. Kung ang pare, ang mga Israelita, nagakalipay kung magwa na ang pare, kay dako ang ila kalipay tungod na patawad ang ila sala. Kita dapat magkalipay man, kay lapit na ang pagwa sang aton nga Dios. Dako gid ang aton kalipay, kay nga aman, pagalwason man kita ka nga isang Old Testament. Yes, kanami mga kauturan. Isa pa gid ka punto before I will give Pastor Carado his final statement. Mga utod, ang pare nga nagadala sang dugo sa tong halad, pag-abot siya sa sulod sang pinakabalaan nga hulot, dito siya, Pastor, magbundo-bundo. Dito siya mag-utter, kaya iya na to ginpamatian ang
pagpasaylo sang isa ka makasasala sa wala pa mapatay ang halad nga karnero, iya na to ikumpisa rin nga sala. So daluna sang sacerdote sa sulod sang pinaka sa bilaan nga hulot, kag didto man niya i-repeat iya nga subli only what ang pagpangayo, pleading before the Father in heaven nga Lord, pasaylua ini si Talpulano kay nakapangawad siya, pasaylua siya nga Ginoo, amo na ang ginahimo man ni Kristo karon sa tubangan sa ngato na may. Yes, Pastor. Kalipot gid sa aton panahon, Pastor. Damo pa ta i-explain tungod sa kabroad sa topic. Yeah. Pero amo ni mga kauturan, no, ang istorya sang kaluwasan sa landong nga ginatawag sanctuaryo, hindi ini natapos dito sa courtyard, hindi man sa holy place, hindi man sa most holy place. Yeah. No, sa most holy place karon ara dito si Jesus Christ as our high priest, no, nagapatunga sa aton. Yes, mediator siya. And I like the idea of being a mediator tungod kay nagagawas gidira ang signifikansang pagka-Diyos kag pagkatao ni Kristo. Nga kinanglan si Kristo Diyos, nga kinanglan siya tao. Tao man siya. Dira ginakon ma-appreciate, Pastor, ang ina nga doktrina nga kinanglan kita nga mga Adventista plastar ginaton nga si Kristo Diyos kag si Kristo tao. Kay kung hindi siya Diyos, hindi siya pwede makapatunga. Hindi pwede ang mga anghel mo, no? Kung hindi man siya tao, hindi man siya pwede makapalapit sa tao. Amo na nga kinanglan siya Diyos kag tao sa tubangan sa aton amay. Amen. Pastor, hindi lang dira nagtapos sa sumala sa paghambal, ang landong naghambal nga pagkatapos sina, the Lord will not only cover sin, the Lord will not only purge sin, pero ang Diyos tapuson niya gid ang sala. Dalon niya ang sala sa gawas sa sanctuaryo, ikarga sa ulo ni Satanas, and at the end mag-aabot ang ginatawag executive judgment. Mga kauturan. Way nakita sa panahon, pero ang mahambal ko, mag-abot ang panahon nga may tabo gid ang Bugna Kapitulo 21 versikulo 3. The time will come nga ang Diyos magapanaog halin sa langit, kag He will finally dwell among us. Amen. Yes, last word ni mo, sir. Salamat gid no sa ako na inspire ko sa statement ni Pastor Carrado nga pagka Dios kag pagka tao ni Kristo. Dito ko man actually ara man sa akon gina pastor nga ihambal o galing kay nautod ang akon nga explanation tungod sang nanamian kay ko sang iya to kay nanadumduman tong una nga statement niya. But anyway na emphasize gini Pastor Carrado ang ara sa akon una-una. Pero makautora mabilin lang ko gamay sa sinigid nga aton nga pagtuon sa aton lesson. Kung gusto kita mga utod ng aton kabuhi matinluan sa sining kalibutan, maangko naton inang kaluwasan. May tatlo ato kay ina ako ni review lang. Tinguan naton aton role amo ang pagtuo sa iya sing hugot, pagbaton sa iya kang pagkamatirumanon, isa ina sa mga tikang nga may kabahin kita sa langit. Amen, mga kauturan. Mga kauturan, that's really true. Gin-apresyar aton gid kilalahon ang pagkatao ni Jesus. Ang iyang pagpanaog diri nga nangin katulad naton. Amen. Nga iya gindala didto sa amay sa langit. Dios man siya. So ang pastor ang akon sina nakita nga daw tao ni siya, Diyos ni pinaagi siya kay tao kag Diyos man siya. Ipasag uli iya ang relasyon sang tao sa Diyos. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton mga kauturan. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga may. Salamat gid nga ikaw naghatag sa amon sing kataghan, kahataghan sining aton leksyon. Kabay pa Ginoo nga mangin mapuslanon ini sa imong mga katawan kag bisan pa sa mga katawhan nga ara pa sa pagpakasala. Sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Amen.